Executive order nga nagapaidalom sa Negros Occidental sa General Community Quarantine ginpirmahan na sang gobernador sa probinsya. Samtang enhanced community quarantine sa Bacolod City magapabilin. Ining balita ngatod gintutok ka. Gindepensahan sang tagpamuno sa Bacolod City Police Office ang iya mga tinawo nga nagabantay sa mga checkpoint matapos sa kalabot sa otoridad nga tuman kay strikto ang mga pulis sa Bacolod. Anything para makaayo sa tao kag sa country naton, willing kami magsuporta. Dugang ni Binyas, madamo sa matinggilan kag poderoso sa syudad. Lakim na mga professional nga masamig. Ginadebate pa ang kapulisan sa ilang pagpatuman sa ECQ butang nga sunod sa BCPO ang nagakabagay man. Ang paandam sa presidente nga national lockdown bangod sa numero sa mga nagalapas ang pagsulundan. Ang pulis naton tao man lang na nga ang pulis naton nagatrabaho lang para sa ila, poderoso pakatama, masakit sa isa ka tawo nga nagatrabaho. Apisar sang kritisismo, suportado sa BCPO ang pagpabilin sang ECQ sa Bacolod City. Panindugan sa BCGC magapabilin ng ECQ bago nagapadayon pa ang mass testing. Samtang, napirmahan na sa gobernador sa probinsya ang EO 20-20-B o kung gradual transition sa ECQ sa General Community Quarantine. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. Sa General Community Quarantine nga mag-aumpisa sa lunes, magapatigayon sa scheme ang mga LGU nga magapahanugot sa 50% sang public transport franchises nga magbiyahe basta ipatuman sa gihapon ng social distancing. Magapadayon naman ang mga government kag private construction kung sa liwat nga buksan ang mga hardwares. Padayon sa gihapon nga dumilian ang pagsulod sa probinsya pagi sa borders, ports kag airports. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.